Ang pagpugong o kon ang pagdisiplina sa aton kaugalingon, ang pagkaawa o kon ang pagkabalaka sa nagakinahanglanon, kay ang aton pagbantay sa adlaw nga inugpahuway, nagahatag sa aton sing dugang nga kabalaka kag dugang nga pagtamod halin sa Ginoo tubtob aton makit-an ang aton kadalagan sa pagalagad sa iya. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagbusisi, pagtalakay, o kon pag-review sa naton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa liwat ako si Pastor Luisito Tomadong inyo masunson nga host. Kag sa siningation ari ang aton duwa ka mga batanon apang mga kalidad, mga kauturan aton na ni sila na imbitar kag nag-upod sa aton sang nagligad nga mga sinimana. Ang akon una ipakilala sa inyo si Sir Aleph Octavio. He used to be a chaplain sa aton Bacolod Adventist Medical Center. Kag karon on his own sa ilang mga personal nga mga ministry upod sang iyang tiayon. Sir Alep, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man sa aton tanan mga kauturan, maayong ang Ginoo sa aton nga may kahigayonan kita nga makatuon naman sa aton nga leksyon. Amen. Thank you gid Sir Alep sa imo nga pagbaton. Ang iakon nga ipakilala sunod mga kauturan ni kapila na naton siya na imbitar diri sa aton nga leksyon, sa aton nga review, si Sir Maniloyd Sersosa. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology. Graduate ini sila nga duwa sa aton diri nga School of Theology sa CPAC. Kag kabalo ko mga kauturan, may ara gid sila nga ika-share sa aton. Sir Manny, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man sa imo pastor kag sa amon nga mga subscriber kag mga tagpalamati, mayong adlaw sa inyo tanan. Yes. Thank you, gentlemen, sa inyong pag-acceptar sini nga challenge. So, mga kauturan, amon kamo ginapasalamatan sa inyo nga pakigupod, sa inyo nga pag-subscribe, sa inyo nga tultol permi sa adlaw nga inugpuway sa pagpamati sini. Akon ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Bungsuan Seventh-day Adventist Church sa Dumaraw, Kapis, ang aton mga kauturan dira sa Dapdap Seventh-day Adventist sa Dapdap Tangalan Aklan. Aton mga kauturan sa Sibalom, sa Antique, sa Colasi, sa Pandan, sa Northern Antique, sa Sibasti, sa Libertad, sa Malay, sa Boracay. Aton man mga kauturan diri sa Bacolod, sa Bada Sky. Aton mga kauturan sa Silay City Seventh-day Adventist Church, sa Bata Seventh-day Adventist Church dira sa Hinigaran, Isabela District. Aton mga kauturan sa Sagay, sa Calatrava, kag bisan pa sa may San Carlos City, sa dira sa Canlaon. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Mga kauturan, hindi ka mo malipat. Ara gid kita permi sa Radyo Bandera every 9 o'clock Friday evening hasta alas 9:40. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Sa hindi pa kita mga kauturan magatuon sa aton nga leksyon, ako na anay kamo pangabayon sa pagduko sa aton mga ulo. Sa siningation, kami nagapalapit sa imo Ginoo. Amon ginatugyan ini nga pagtuon. Kabay pa nga amon mahangpan, amon dalupangdan Ginoo ang buot nimo ipahangop sa amon sa sini nga semana, labi na gid sa mga propesiya sa sinulatan ni Propeta Isaias. Kabay pa nga ang manugtunda kag labi na ginangbalaan nga espiritu
magadihon sa amon mga tagipusoon kag sa amon mga panguna-una sa sinigid nga tiyon. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, Sir Manny and Sir Alip, ang aton nga leksyon sa sini nga simana is Waging Love. May tatlo kita, Sir Manny, before I will give you the insight sa aton nga introduction. May ara kita tatlo ka mga importante nga mga punto sa sini nga aton nga simana nga leksyon. Number 1, ang aton pagkaluoy sa aton isig kaperyo. Mercy kag ang aton pagkabalaka sa ila. Ang ikaduha nga aton makuha gid is also the way we get a true life. Kung paano naton makabuhi ang saktong pag-alagad sa Ginoo. Kag ang iyang nga ginapanawagan through prophet Isaiah, return unto me. Yes. Okay, and follow my precept, follow my principles. And it is speaking about also the Sabbath. True. Kay ti ang word nga Sabbath is my Sabbath. Siling sang Ginoo. Iyan na sang Ginoo. So those are the three important things mga kauturan nga aton tandaan sa sini nga simana sa aton nga pagtuon. Ako ni hatag kay Sir Manny ang iyang talupangdan sa aton nga introduction, Sir Wow. Manny. Aha. Pastor, sa pagsugod pa lang na akong tuon sa atong eleksyon, subong nagpilit gid ang akon nga mga mata sa word nga waging. Waging. Grabe, nga agin pilit ni nila nga word nga waging. Kaya ang waging daw, gira na siya mo. Gira sa gugma. Mm-mm. Kag sa akon nga pagtuon, Pastor, nakita ko nga ini nga gira, hindi ni gali na nungod sa tapungulay, Oh. kundi iya mas madamo nga ludhanay. Yes. Hindi ni siya nangungod sa bumbahanay, kundi ini siya nangungod sa mga buliganay. Yeah, oo. Okay? Hindi inaway, kundi hinigugmaay. Doon mo niya mo, Pastor, nakita ko sa aton nga leksyon, kag siguro sa aton nga pagpadayon sinitoon, Yeah. ini maguluwa lang. O ini maguluwa lang mga kauturan. Grabe. Kanami sa imong gamit nga word nagpilit nag-angkol dira ginasentro. Ang imong nga pangunaw na ang imong nga interest on the idea of waging. Oo. Na. Sir Alip, may ara ka nga ikadugang sa ating nga introduction. Ako lang basahon di ang kay Sir Manny nga nakuha ko man kay gina Yeah. nga sakto gid no nga love no siling ba love conquers all. Mm. Wala gid may makaperde sa gugma, Pastor. Kag amuning lesson gid naton Yep. dili amuning istoryahan di kag amuning istoryahan. Yes, and that's the idea, waging love, ang gugma. Kag ang gugma sang Ginoo hindi gid matungkad yan. True. Hindi gid matungkad. Kag ang gugma hindi man nimo ma-explicar. Oo. Kay bisan anong may tabo ko na higugma ka sa isa ka butang, sa isa ka babae, sa isa ka tawo, bisan ano pang may tabo, your love remains. No? Bisan damo pa nga amo nang siling sa mga Ilonggong binalaybay. 7 ka bukid akon ginlakbay. Leon kag tigri akon kaway, hindi ko balihon ang akon kabudlay. Basta makita ko lang larawan mo inday. Kanami Tama, mga ginabalance, kauturan. No? Yes. Sige, Pastor. Ari kita sa Sunday nga aton nga leksyon. Buy something free. Sir Manny, paradox niyo. Grabe, Pastor, kay yes. ginapangunang-una ako ni Pastor sa aton nga panahon subong. Subong bala, kuan kita no, ning pandemya. Pandemya. Kag ato nakita nga madamo sa mga kauturan naton sa sining nga mga panahon, wala kwarta. Mm-mm. Kung may ara siguro negosyante nga magsiling, sige, sulod ka mo sa akon kag magbakal, Bakal. nga wala kwarta, siguro puno niya. Puno niya. Na-question ko na, Pastor, siling ko, ano ning buot sing ganun sa Biblia? Paano kita makabakal? Nga wala ka. Nga wala kita. Nga libre. Nga libre? No, kado ka nami ni nga, ano, so gintunan ko ni sa magamay, Pastor. Kag Yeah. nakita ko diri nga, nagasiling diri, nga ang gugma sang Ginoo tuod ini libre, but it will cost us much. Much. Oh. Kita mo, it will cost your time, all your time. Yeah. It will cost your love, all your love. Yeah. It will cost your effort, all your effort. Amo na sinisingin, no? Love Yeah. with all your Yeah. mind, Mind, your heart, heart. your soul. Amo na gali ang bili Amen. niya. Tuod nga libre siya, pero it will cost us Yeah. so much. Amo na siguro ang buy dira, Pastor, Yeah, nga oh. it will cost us much. Kanami nga mga kauturan ang kung sa hindi maintindihan ang Ginoo kang hindi naton matungkad gid nga siling ya buy of me or buy something from me yet it is free. Hindi naghalin sa imo nga bulsa. Yeah.
but halin sa imo tagipuson. Ang butang nga halin sa imo tagipuson is more than money. Yeah. Yeah, Priceless, more than Pastor. priceless. Amo na ang gusto sa Ginoo. Nga libre, hindi na nato niya kwaon sa iban, ari na nabuta sa atong daan ri. Oh, kaya ang kwartaya ato na ginpangabudlayan mo. We earn the money, kaga aton ibakal sang bugas, aton ibakal sang atong kinahanglanon. Pero ang ari sa sulod, why nato na iya ginakuha sa iban? It is already inside sa aton, ara na na duna na sa aton. Kaga mo na ang ginapakayo sang Ginoo. True. Sir Alep, yes. Isa pa gid nga posible nga but silingon sini is nga ang kinahanglan ta magbakal nga wala sing balayaran. Bayad, no. Kay tungod nga bisan sa mga practical bala nga katabo, di ba, may mga bagay kasi nga kung magbakal ka may free. Pero hindi na yan nga inang free mo nga nabaton is dumera ka gyapon bala may muong kang transaction bala gyapon agod nga maangkon mo ina nga free ang ginabutang. So mo ni isa pa gid sinadiri nga ginasiling man nga bisan tuod nga libre siya may ara gid siyang transaction nga mahimo. Okay, Oo. yes. Kag ining ginasiling diri sa lesson ta nga bisan tuod libre siya. Nga ginpahiwatig siya nga kinahanglan tabaklon kay nagahatag ni sa aton sang nagapakita sa aton nga may bili siya. Importansya. May importansya May gid siya, no? importansya. May value siya kumbaga. Yeah. Ang kanami, Sir Alip, Sir Dondon, kanami isang inyo nga punto. Ang isa pa gid nga akong natalupang dandri, nga ang mga butang bala nga ginhatag lang. Without you, wala ka bala effort, wala kasing wish o kunway ka desire sa pag-angkon sina. Kung hinatag sa imo, kung isa imo lang na ginasipak-pakan mo. Dabali wala lang sa imo. Pero ang mga butang nga you are really desiring kag ang tanan mo yang mga kusog daw ara gina to own that one. And then pagkuha mo libre lang gali ay kanami sa imong feeling mo. Pero sang kamo may mga asawa na kamo, ako may mga asawa. Yes. Pero maghatag ka rin gisasawa do kuan pastor no? Hindi sa imo nga pagpangluyag you exert effort. Pero wala nimo sa ginbayran. Na paghuo niya I tell you it's True. really daw malumpat ka sa bulan. May i-add lang ko pastor. Tuod libre siya. Apang hindi ni siya libre sa naghatag. Yeah. Buting ganon. Yeah, amen. Kanami Ginbakal na mo. Ginbakal na iya para sa imo. So kung magsiling ka nga ang gugmas ang Ginoo, ginhatag sa imo libre. Sa iya hindi libre mo ginpakamatyan niya ni pastor. Ginpakamatyan niya. So sa iya precious ni siya. Yes. So it needs transaction na siling man ni Pastor Yeah. Aleph. It needs transaction. Kaya Yes. gusto ipabalos ng Ginoo. Ngayon nga ko sa imo, tuod libre ni siya. Pag ginpakamatyan ko ni para sa imo. Amo nang nakita ko Yeah, sa lesson, and that's Pastor. something. Tuod nga libre na ginhatag sa imo, pero grabe na ang trabaho sina True. niya. Oo. Ang naghatag sina, iya na ginpulawan bugtaw para lang matag. Pero mas aton mga kabataan bala, nga ang ilang maginika na ato sa guwa. O nagapulaw bugtaw na dito para lang nga mahatag sa ilang mga kabataan ng edukasyon, ang pagpa-eskwela, ang pagpakaon. Nga the children feel nga ay wala manggaling daw something. Pero at least kanami sang punto mo Pastor Manny nga ang naghatag sina libre to nang ginhatag si mo pero it cost his life. It cost all heaven to come down. Para lang nga mahatag ina nga libre. Kay nakabalo ang Ginoo, wala man tayo kubakal. Buhay gid, Pastor. Yeah. To, may kwarta ka na, wala, mo. Pero gutom-gutom gi ko. Okay, sige. Yatag ko sa imo. And that's correct. Yeah. High thoughts and ways. Sir Pastor Alep, anong imo dere? Isa sa mga sa ako nakita diri nga ang Ginoo nakasiling siya nga ang akon pambinsaron, hindi ka nga sa inyo pambinsaron. Akon mga dalanon, hindi ka nga sa inyo dalanon. Hindi na siya silingon nga do ginapakalain ta sa Ginoo bala. Oo. Amo na akong pagbasa sila. Yeah. Kundi ang point sa Ginoo sinadiri sa aton niya kay nga nagsiling sa diri mo sa verse 7 before sa verse 8 nga isikwayon ta daw ang aton dalanon. Okay. Aton nga mga paminsaron. Kay tungod gusto sang Ginoo nga yara kita sa maayo nga kinta nga mas maayo. Okay. Amo ning siling niya diri for my thoughts are not your thoughts, my ways verse 9 for as the heavens are higher than the earth so are my ways higher. He wants in other words he wants to lift us up. God is in the business of
lifting us up. Yeah. No? So, kay kisa mabasahan ko ni kisa amo nga do ginagamit bala nga verse para nga kamalauton gid sa aton nga makasala sa. Yes, it's telling us that. Pero ang point sa Ginoo sa dili nga ginasiling niyang isikwento ang dalanta. Kay gusto niya nga may ara siya nga plano sa aton nga mas dako pa dira, mas maayo pa Nga dira. wala pa naton mahunaan. Ang aton nga hunaan amo lang na kadako. Ang Ginoo ay tama taas. Yes. Oh, kanami man sa imo punto Pastor Ale before yatay ko kay Sir Manny. Nga why ni naga hindi ni tanan nga totally nga imo amo lang gini siya nga kita makasasala, siya tama ka matarong. Okay man na siya nga interpretation sini, but the best interpretation is that God has a higher plan nga wala ginaton mahuna-unaan nga iya gali ihatag sa aton. Yes, Sir Ang Man. nakita ko diya, pastor, nga sa pagbasa ko nini na-touch gid ako. Kay may mga katabo bla sa akon kabuhi nga hindi ko maintindihan kag hindi ko makita. Yeah. Pero ini nga text nagasugid sa akon nga ang Ginoo ya makita niya ang future ko mo. Oh, kag ang iya nga makita actually ginkadtuan niya na kag iya na agin preparar nga pag-abot ko didto malipay gid ako. Kag ginkuan ko gid ano ni siya nga butang nga ginkuan niya ginhimo niya. Kag ini nga context sining sa aton nga lesson ini nga context high thoughts and ways sa context ni siya pastor sang plan of salvation. Yep. In That's fact, si Ellen G. White naghambal mismo nga ining plan of salvation bisan dito kita sa langit. Hindi gyapon na- hindi in gid naton exhaust. maintindihan. Hindi ginaton Higher gid. It will be the science Science and of the song angels. all throughout the ceaseless ages of Unang ages. taon ta, no? Siya sa doon pa, hindi ginaton mahangpan sa angtod sa kahangturan. We can understand little by little, higher by higher, but we cannot exhaust. Hindi ginaton maubos. Yes. Grabe, no? Ang gugma sa Ginoo. Do ka ordinary lang ang word nga Yeah. gugma, pero kung intindihon mo, an incarnation niya, ang iyang suffering, nga gin-lower niya gid iya nga self. Do ka, kung intindihon mo gid bala? Kag even angels, Sir Manny, Yeah. Sir Ale, even angels could not comprehend, could not understand How much more kita the nga- mystery of the plan of salvation. Nga ang nga nagpakatao gid siya. Nga ang nga nagkadto gid siya. Dayon hindi lang nagpakatao kundi magaantos kag magahatag sa iyang kaugalingon that even angels could not understand the mystery of God's love and the plan of salvation. Yes. Okay. Fast friends. Fast is dasig. Sig, Mga kauturan, daw kabudlay ba no? Pero amuni ang propesiya ni Isaias. Another thing that I'd like to emphasize. Nga ini nga mga propesiya ginhatag sa Ginoo kay Isaias para nga ang mga Hudiyo, mga taga-Huda, kag ang mga hari sa Hudiyo, ma-warningan, matagaan sila sang mga panghimangno kung sa Cebuano pa, kag matagaan man sila sang paglaom because they were already at sitwasyon nila nga they are dalom na sa mga pagbulutan sa iban nga ginharian, labi na nga Syria, nga gusto na nga mag-angkon sa ila kag mga kauturan, gintagaan sila sang paglaom. Yes, Sir Manny, Pastor Manny. Fast friends. ang nakita ko di pastor sa siniya nga lesson, nanungod sa Day of Atonement. Yeah. Kapamati ko sa mga previous nga mga wali ni Pastor Aleph sa Facebook. Ining word nga atonement, kung i-divide na ni gali pastor, at one meant. At so inigali nga day amo ni ang time when reconciliation is there, restoration is there. Do kanami bala kay sa ato niya kabuhi sometimes mga kauturan daw budlay nga mag-unite sa katawo nga may atraso kamo Yes. o may problema kamo. Pero ang Day of Atonement, especially sa gin-mention diri sa aton nga lesson which is the year of jubilee, ika-50th nga year of Day of Atonement, nga ilagid nga ipatawaron kompleto. Kung may arasing may utang sa ila or may arasing may problema sa ila, ilagid ini nga patawaron. So gapauna ko siling ko kung may tawo nga may isa ka tawo bing nga nakautang sa akon, every atonement nga nagaabot sa amon experience bilang Jew, naga-remind sa akon nga hindi ako mang-akig sa iya bangod nga may utang sa sakon, kundi nagahulat ako nga until sa 50th year
voluntaryo kuya nga ibalik sa Balik iya sa iya. ang Kag akon sa patawaron. kag ako sa katahom pastor Yes. ini nga minsay sa ako niya pagtuon very beautiful, it's fast friends, Yes. fast friend gid pastor. Oh, mga kauturan ang Day of Atonement. Gatabo na sa mga Hudiyo kada isa ka tuig. That's true. Yes, nga ang mataas nga sacerdote nagasulod sa pinakamataas nga hulot kag didto mag-plead sa Ginoo not only for one but for everybody Whole nation, para sa tanan. Kag ang tanan nagahulat. Ang tanan wala gitrabaho, wala nagpahuway, waiting until the high priest will come out of the sanctuary kag mag-declare nga God accepted our sins and forgiven everybody. That's why after sina ang tanan magpangalipay. Yes, Sir Alep, ang imong punto diri. Isa nga gin point out diri sa atong lesson is na posiblihan na misinterpret or wala na kita sa mga katawhan sang Dios during that time kung ano ang purpose ng Day of Atonement. Nga ang purpose kasi niya is not so much nga para lang sila ko galingon. Kundi diri gipakita sa Ginoo nga ang iniya is para sa iba no. Kaya ang lesson to diri is nakita ko ang Ginoo nagsiling ni sa chapter 55, 56, 57, 58 is ang katawan sa Ginoo nagapangita sila sing buta nga masatisfy sila nga mabusog sila. And they were thinking the more nila ginahimo ini mga ritual ceremonies this amo ni makatag true satisfaction. Pero gali diri gipakita sa Ginoo sila nga ang true satisfaction is not actually nga naga-fast ka lang dahil sa imong kagalingon. Kasi mo na kundi true fasting is I believe we discuss sa mga dugay pastor nga is more on giving yourself to others. Oh, so doon na kay ko pastor bala nga ano man so di ba usually may ta program nga fasting and prayer. Pero usually yung atong ginahimo is aran ta sulod sang posible manayhan nga basido ari mata sini nga kahimtangan no. Ako nadala mo ko da. Nga what if be kung mahimo ta nabi nga instead aran anta da sa sulod. What if nagwa tabi pastor no? Pwede man na pastor. Yeah, nga imo instead kay ti fasting ginatawag kan mo ang pagpuasa. Nga instead imo ikanon ihatag mo. Na, pastor. Okay. Do ka nabi. Sorry gid ko una ko pastor. Yeah. Do mo muna pastor nakita ko pastor Alet, do mo muna nakita ko nga siguro may message gid ang Ginoo sa aton sa ini bala nga. Oo nga malantaw kita sa iban nga tao and their suffering. Kaya ang Ginoo mo mana mo nga pagkatuyod diri pakita sa aton nga amo ni siya. And as followers, we need to emulate that nga sundon ta na ang iya ginahimo. Yeah. Grabe guro pastor hindi natag kinanglan maglakat magbabul study sa iban Magani, mo no. Sa amo lang na. Amo lang na. Nga ang kabudlay sa aton mga evangelism karon mga kauturan kay self-centered kita. Ga-fasting kita ya. Kaya nga aton na nga mangayo kita sa Ginoo sa aton kinahanglanan daw iya bala. We are not even praying for others. Nagpa-fasting kita kay may ara kita nga concern, may ginapangayo kita, nangayo kita kapatawaran sa Ginoo. Daw akon lang. Yeah. Ang punto mga kauturan, Pastor Alip and Pastor Manny, may isa ko kapunto nga, ang paghatag ko no, hindi hatag kung ang imo nga sobra among ihatag mo. Hindi ko no nahatag. Oy bili mo do bili. Kay ti wala na mo, sobra na ya ti ipang discard na ya. Sa aton pa hindi nahatag discarding na siya. Anong discarding sa Ilonggo? Daw ginpangabok. Basta do damog. But a true giving is a giving that hurts. Nga instead imo, pero bala no, mga nanay, na real giving ginaya. Nga ang nanay, isa lang kabilog tinapay, tigahibi ang duwag bilog kabataan. Nga imbes kanon pa na sang nanay, gintunga sang nanay para sa isa ka bata. Nga ang nanay nagatulon na lang sang laway nga siya gutoman. And that's real giving. Na ang real giving ang magpatiti man ang nanay sang iya nga gatas. Nga halin gid sa iya. And that's the real giving. Yes, Sir Manny. Kag isa pagit pastor diri nakita ko is it's the inablang self-denial nga ginatawag no. Nga amo lang ang aton nga teksto naghambal. Amo lang na nga panahon nga ang imo suga
magasiga sa kadudulman. Sa kadudulman. Only by self-denial nga makita sang tao Yeah. ang imo nga suga. Siguro kinahanglan ta magpasiga sa atong suga pag sinisang Ginoo nga let your light shine. One of that is to have that self-denial and to bless others, to reach out to Yes. others. Amo na siguro ang nakita ko di pastor nga isa. Ag ina na napakita man sa life ni Jesus. Oo. Nga si Jesus wala siya nagsiling nga hindi siya mag-intra sa mga fasting, sa mga rituals kag sa mga pagsimba, ginahimo niya. But more than that is self-sacrifice. Yes. Is self-sacrifice. Nga ang iya ginhatag pa niya labi na gid ang iyang kaugalingon ginpalansang niya sa cross for the sake of others, for the sake of you and me. Kita mga kauturan. Yes, way daw ay nagkikita panahon. Ang another point nga ako nakita diri sa Wednesday, true religion is not just simply rituals, but it is feeding. Bisan si Pablo naghambal man sina sa New Testament nga. True religion. True religion is taking care of the needy, the widows, so forth and on. Kay mga kauturan, amo na nga kaagabudlay sa aton mag-evangelize kay gagasto kita sa pagwali but we are not daway natong ginapakita ang Concern kay gigugma sa sa iban. Yes. Sir Alip, Pastor Alip, a time for us. Po kanami sini nga lection sa Thursday naton. So diri sa Thursday naman mga utod, ang gina-focusan diri is about ang Sabbath, which is ang Day of Atonement is also a Sabbath. A Sabbath. No, Sabbath. Kaya data naging kwa ang verse bala naton to prove nga we observe the Sabbath from sunset to sunset sa Day of Atonement. Applicable man sa Sabbath kay ang Day of Atonement is a Sabbath. Well, sa diri naman, dito makita nga ang purpose ng Sabbath is also the same man. Sa gina-point out natin sa bunga, it's hindi gali siya focus lang para lang sa atong kaugalingon. Because just like what's again emphasized sa atong lesson nga most of the healing again performed Jesus again record sa Bible, it was on the Sabbath. Ang Sabbath. Doing service on doing kana. serving other Yeah, people, kanami ministering to na, other oo. people. So basi may dugang kadara. Ang nakita ko diya Pastor Yes. Alef kay Pastor, ang nakita ko diya nga Sabbath is a free time for you. Kay kung kisa sa bilog si mana, sakop kita ya mo. Hala grab kay tiga ubrata. Oo. But Sabbath is a time when we could stop doing that. Inang rat race bilang nga libot-libot nga trabaho. Pagkapot sa Sabado, dapat iyon tatanda na. Yes. Sabbath is like ginhatag ta sa gitong usang kalayaan or freedom to be with the family, to be with friends, to share. You know, kay ubra kasi sa kasimana, pagkatapos ano muna, i-share mo amo na nga daw nga Sabado. It's time for you to ang share. Ginoo kay kapangamuyo pagkatapos na after sina day sa adlaw nga Sabado. Tuon nga kadto sa sinagog pastor kag to worship, but most of his time especially sa pag-record sa Bible ato siya sa mga streets gapang ayo. Aga pa siya, kagawa na siya. Gapang ayo. So siguro kung himuon ta man sa adlaw nga Sabado, our Sabbath will be different. Yeah, it will be more meaningful and it will be satisfactory. Sang sa magpungko lang kita sa sa simbahan kag magpipipi, pamapungko, pamati, patuyo pa uli. Oo. Si Jesus mga kauturan kanami sang iyang kay most sa iyang mga ginambal ni Pastor Alep, most sa iyang mga healing happened on the Sabbath. Na, kung aton man na buhaton mga kauturan, kanami man sang punto ni Pastor Manny, nga nagaangkon kita kada adlaw from Sunday to Friday, sige kita accumulate. Sang aton inubrahan, sweldo, aton nga mga ginadala. How about spending that also on Sabbath? Nga amo na magpagwa na I-share to. mo sa Pag-share naman na to. So, ang aton practice nga mga Adventista ay ng patlak na lamian It's ko one way, yeah. Kay you see, you are sharing. Okay, patlak kita. Dayon, dala ka mo pagkahon na. And then, amo na. Pagkabot dito sa Sabado, Sabado sang udto, sharing. Anong imo dala? Okay, ari. Tay, kita mo Kanami, malipay, no? Oo. And we are looking forward every time nga magpatlak, mapatlak naman. So, makatilaw naman tayo sa iban nga putay. Kay kung naton lang yun, 2-3 lang na sa balay. Pero kung patlak yan, may pulo lang, may kanami isang mga ma-share ni mo.
mo. Yes, May sir. meron ko natugang pastor sa Yeah. Patlac no na nakuha ko ni kay Brother Jasper Ivan Iturriaga nga kanami kay kuno tara naton nga most of the time si Jesus naga-reach out most of the time sa mga katawhan through eating. Mm. Zacchaeus, ano gini mo kay Zacchaeus? Diba, anong una ginabag kay Zacchaeus? Why siya nagsiling kay Zacchaeus, ma-Bible study ta. Ang una siling, katuto sa inyong balay, makaon ta. Before sa ginlansang, anong gini mo, sa mga disciples, they were eating. Pag-abot sa langit, ano na, ang tingin mo, they were eating. Grabe, no? Although, ka ano bala, Pastor? And so, amo na nga, nalearn ko sa iya, nga, through the Bible, yung gamit yung Bible verses, nga, isa ni sa mga way man to reach other people. That's true. Relax, eating with them. Of course, siyempre, hindi tayo mag-compromise. No? So, amo na bala, Pastor, doon mo na ng point ko nga, basta may dugang ka To pala the pastor, nga. kaya mo sinising ako na teacher, the way to a man's heart Yeah, is through the stomach. Yeah. Tutuod. Yeah, Tutuod. that's correct. Kaya akong talupangdan bala, nga may mga meeting gani, may mga gatherings, kaon kita dayon. ang katapusan nga kanya kaon kita. Bisan mga blubarkada lang, mag meeting, magkulokanta, ang sunod sina kaon. Okay, ti amo na siya ang nagasatisfy. Kag muna ang aton nga need man mo, physical need naton. In which ang Ginoo nagasupply sina. Kay ti siya ya nag-attend magani siya sa sa may kasal ti kaon man to. Nagito nga. Nagito nga, meron ko niya, Yeah. kaon to eh. Feast to. Tama. Ang sanctuary pastor, di ba? Feast. Yeah. Damo feast, puro feast. Kaon tayo. Kaon tanan. Yes. Amo, pastor nga daw. Mga kauturan, why nagid kami sang panahon, sobra na ang aton nga time. Magayo lang ko kay Sir Manny, just a short word, Sir Manny. Ang to sum up our lesson, mga kauturan, ang nakita ko dito, God's way is higher than our ways. Yes. And His ways is always best. So, ang aton nga himuon, just simply humbly to trust Him. Amo na, Amen. Pastor. Ang Yes, Sir Allen. Ang akon man nga na learn gid sa itong lesson is in order to ma-attain ang true satisfaction sa life, it's not about satisfying ourselves, but Yes. it's satisfying others. Yeah. Amo na ko na learn, Pastor. Mga kauturan, ang Ginoo nagkari hindi para sa iyang kagalingon, kundi para sa aton. Let's do the same. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Manny sa pagduko sa aton mga ulo. Let us pray. Father in heaven, dako gid ang amon nga pagpasalamat sa imo sa tanan nga leksyon nga amon natun-an. Kabay Ginoo nga ining mga leksyon may special nga hulot sa amon nga tagipusoon, sa amon nga pag-share, sa pag-reach out, sa pag-love sa amon mga neighbors. Salamat Ginoo for taking good care of us, for all those who are listening. And thank you for hearing and answering our prayers. All these favors, dear Father, we humbly ask you in Christ's wonderful name. Amen.